Mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Radyo. Isibo na ang orasan sa inyong mga rilo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki nga tagpalabati, masami, dito sa tabok sa kadagatan, ang Isla Sang Panay, Probinsya Sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sini broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report. Afternoon edition, Biyernes nga presentation, Petsa 2, Beer Months, September. Sa Biyernes kapag paglalagad sa inyo siri nga palatuntura sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuynog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sini nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Katimbang sa ang aton sini nga pagpangalagad tagsa kahapon, ang aton sini nga Patrol 1, Bravado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya, dakpanwa sa Bacolod, bantayan kagimursuhan. Amat-amat naman nga pag dula sang adlaw, kag magasulod ang kagabihon. Wait naman ginapangayo ha. Abay pa nga wala na lang sa mga eventualities nga matabo kung may ara gidman. From where the action is, ara permi ang Action Radio Bacolod with Action Zel Minardo. Siya ang mag-responder back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Broadcast Engineer Nermar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinahanglan ng inyo sinialagad, ang sining anchorman sa Action Report, Afternoon Edition, Biyernes kag Sabado nga presentation. Ako naman sa Action, Eric Magbanwa. Op diri niya ako sa labilin 59 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Oy, manaya-naya ang lakas ng panahon. Thanks God, it's Friday. Masyado katinlo ang aton sinikalangitan. May mga manipis-nipis nga pagpuluporma sang galom sa aton kalangitan. Thanks God, kay wala na si Bagyo Super Typhoon. Amo na nga may mga kalamidad masami. Nagatingob kita nga pumuluyong Pilipinhon. Sa pagpangamuyo nga hindi lang maghalit ang anuman nga mga kalamidad. Although we cannot go against nature, pero kung kaisati ang aton nga belief kapag pati sa mga diboto, basta ginapangamuyuan ang isa ka kalamidad, ginasabat gil sang aton mahal nga Ginoo ang aton nga mga pagpangamuyo.
maka ulo epekto gid man ang mga kalamidad pero hindi gid siling bala nga to kaseryoso kag dalom sang iyang epekto. Unlike sa iban nga mga pungsod, ako may mga kalamidad ya puwerte ang halit. Itong ginakulbaan sa restaurant nga super typhoon, amat-amat nga naglaylo sa lugar sa pungsod sang Pilipinas. Uy, karon nga hapon, grabe ang traffic na subong sa Bacolod, no? Sumugod nga nagbalik ang aton siniklase face to face, no? Pila lang ka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod, maisip mo sa tudlo ang matawhay kag laka ang salakyan nga nagalabay, pero karabanan sa aton nga mga major roads mapasite proper man o kon outside Bacolod, baw gatirin-tirin ang nagatirin-tirin ang aton sining nga mga salakyan. Puwerte, no? Amo ginakon kay isa nga daw ang iban nga kasiling nga baw ang ining tirin-tirin ang traffic kung isa nagadugang man. Isang ka problema naton kun gatong ang pag-aambalan. Sakay ko gani sa tarak-tarak ni Toto Ronnie Inyon bla. Isa sa mga miyembro sang Operation Tulon Task Force naton, Task Group OTTG. Nagsakay ko sa tarak-tarak ni Toto Ronnie Inyon. Walo ko ka pamatig sa subong. Mayo man siya kay kabalo man siya kung diin ang lugar nga agyan nga tawhay para makalambot ka sa ibo destinasyon. Ay, puwerte. Ang dalan lakson gito. Wow. Daw subay nga nagaukal ka nagatirin-tirin ang mga salakyan. Downtown area, bawa mo man. Kag napiaran ko, bisan diin ka nga mga eskwelahan, basta may eskwelahan, ang traffic aragid. Puwerte gid dyan. Kaman nga dugay-dugay, nagwa na sa mga estudyante, ho? Sigurado ko, ang nami lang kay kada pamusod sa dalanon may traffic enforcer. Iban nga ginapatay na ng traffic light para nga makulokanchar kag ma-ulo-adjust bala ang flow sa trapiko. Kaya kung isa may ara diaon nga traffic light nga ang red ya puwerte kalawig. Kung green gani do kadali lang, no? Nakapyar ka mos na. Diri sa amon lang sa may Burgos Locsin, no? Tabo ka sa Lakson daw. Pila lang 20 segundos lang ang green. Pero ang pulaya ba, kasi kalambot tag isa ka minuto. Kung sa ginahimo na sa traffic enforcer, ginapatay ang aton traffic light para nga makansyar kag mula baransi man lang ang pundo kag daraga sa salakyan ta. Although nga ti subong may gamay nga pagbangigay sa tunga sang aton nga City Council kag sang Bacolod Traffic Authority Office. Labi na gid ni Police Major John G. Liba kag ni City Councilor Al Victor Espino. Sadya maning bangigay nila nga duwa ho. Pero ako niya friendly advice lang ni kay Police Major John G. Liba. Sir, kung ako sa imo, buwa ka na lang sa sina nga departamento Hindi daya pagtaya ang imo karir Lifetime niya sir ang karir mo ya. Ang aton nga mga city official limitado na ng ilang nga serbisyo. So para nga do hindi ka man sir maipit, ako niya friendly advice ni sa imo, ay miguhay ta. I would suggest siguro halin ka na nanda kag resign ka na sa imong prangakuan bilaw chief sang Bacolod Traffic Authority Office. Concentrate ka na lang sir sa imo nga pagka-pulis. Amo na yung advice ko sa ako na amigo, Police Major John G. Liba.
Alin pa rin sa una, perennial problem na niya. Kung baga sa balatian, cancer na niya. Ang kagutok sang mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Bisan sinod ibutang mo nga head sang Bacolod Traffic Authority. Problema gyapon yang trapiko sa syudad sang Bacolod. May mga nagalagi man sadto. Way labot sa kay Police Major John G. Liba. May nagalagi man sadto nga mga chief sang bitaw, head sang bitaw nga gusto ya implementar ang layi without fair and favor. Pero kung kaysa hindi kin malikawan, may nagahutik to sa babaw. Nya si kwanto ginta kopya ko. Tingin sugiran to sa babaw, manawag man sa kusinod ang head sang bitaw. Nya hindi na napagtakpa kaya ato na tiabi. Dapat kung ano ang ordinansya, wala sang pabor-pabor. Kay layin na yamong ordinansya na sang syudad. Bisa sino ka pa nga talpulano da. Bisa sino ka pa da ka negosyante. Amo ni kung isang diferensya tamong. Kaya ginapadala ta na permis sa kulo kilala, ulo amigo. Di paano ta na magtinad man, paano ta na mag-asenso man. I mean, paano ta mabag-o ang problema sa trapiko sa Bacolod kung ang aton attitude, ang aton babatasan, palapit lang sa luwag. Nagusto taman, ipatuman ang layi without fair and favor, galing kay tiyang problema, kay dayon parawag sa kilalaya na kung sino man da nga talpulano sa syudad sang Bacolod. Idulaon ta na abi kung ano ang layi-layigid, kung mapiktuhan dang negosyo, yate ano mo kay layi na ya? Oh. Kali kiti may ibal man kung kaisa nga politiko man nga gapawala man lang mo. Kaya kung suportahan ako sa niya, masiling naman ang sapyakto nga sigilang, may eleksyon pa man, tabo na bala perming aton batasan, di paano ta na mag-asenso, paano ta mapatumam ang intsakto nga layi, nga inaya layi na gid, kung ginapadalaan tala permisa, mulo manino, ikagkulo kilala, kag bakod nga sandigan, tiway gid. Tamo na siling ko, bisan sin o pada, ang ibutang tanga chip sang bitaw kung may favoritism di waigid yan na ni Juan de la Cruz na, yan na ni congressman na muni, yan na ni mayor, yan na ni city councilor. Oh nami iya bla wala pinilian bla para sa Boracay to madakpan kaway ka pismas wanita mo gamwa iswa ka din yung ticket. Kita mo may congressman kanito ya kuno nga nadakpan way pismas. Dinakop gisaya. Di multa siya 2,500 eh. Di mo nang layi sa Boracay mo. Ako nagagwa ka, nagalagaw ka, wala ka face mask. Pagdakop si mo, isuwan ka ticket, multa ka dayon, bayad ka dayon 2,500. Amo to nga si Action James tani nagmagwa tani. Wala ka face mask, balik siya dayon sa iyang hotel kasi niya budlay ni 2,500 ang imo sining ibayad mo. Oh. Muna ba ang layi dapat wala sang kadlukan kag wala sang pabor-pabor. Di amo na blang classic example, face mask na sa Boracay. Magwa ka to sa hotel, way ka face mask, ara ang task force. Oh. Matik dayon. Isuwan ka ticket. Bayad ka multa, hindi ka magbayad multa. Community service. Yama man na sa trapiko. Kung ipatuman ta intsakto nga layi base sa ordinansa sa trapiko sa syudad sa Bacolod, sigurado ko ang Bacolod magahalog ang aton dalanon. Ibutang tang parkingan sa usto nga lugar. Bisan may baligya ka sa Lacson, bisan may baligya ka sa downtown area, wala sa salakyan, pribado man o kung publiko nga magparking. Oh, dili ta na mapatuman. Kali kati kung isa kung kita politiko, interes ta man ang nalantaw to mo. Yan, hindi na ko naman komentar hindi na ko naman comment kanya migo ta man muna bla. Muna blang wala pinilian
Parang way kanahan. Di sa downtown area, damo dadalan nga hindi pwede maparkingan. Di po kita mo ginaparkingan gyapon. Yung rason, may negosyo ko. Di ano ko may negosyo ka? Ang dalan yan, hindi na dapat mo parkingan, di ba? Oo. Kung gusto mo paparking, guwa ka na sa imo yung baliligyaan. Hindi kita ka to parkingan sa dapat parkingan. Hindi kayo rason mo ng permi, may negosyo ko. Di, why ko parkingan? Di mo na yung problema. Kaya nga, tani antes ka na patindog sa negosyo mo da, lagi mo ka na parkingan mo nga imo. Why gina si may masaway si imo da? Karon ni rason mo ng permit nga may negosyo, may dako ka nga negosyo, di ko maparking. Ay. Ikuha na ya, ordinansya na ya, lain niya isang syudad. Pulo padalaan mo lang ya sa sabat nga may negosyo ko da, hindi na pwede. Unang classic example. Magpatuman ka sang layi, wala sa pabor-pabor. May congressman ka da, may gobernador ka da, may mayor ka da. Kung nakasala ka, then, ato bangon mong konsekwensya. Damo na sang mga insidente nga nakanabo na mismo ang mayor gindakop, ang nagdakop traffic enforcer, gasaludar pang mayor, gindakop sa traffic enforcer ya, ang mayor nagsaludar, kaya nga, ang mayor kabalo nga sala ya. Oh, di kundi kampiyon. Hindi kay kung ikaw mayor, dakpon ko sa enforcer mo. Dayon mga expand man, kay mayor ko ya. Ikaw traffic enforcer ka lang, pilado ta ka. Dakpon mo ko, palinon ta ka. Which is, hindi tari dapat ka mo ng attitude. May gobernador ka, may mayor ka. Oh. May konsihal ka da. Kung nakasala kayo sa layi. Isa lagi na ya. Kung may multa, multahan mo eh. Muna kung kisang ang ibahin nga nag-implementar sang layi, halimbawa, ang traffic enforcer, kung kisa dahuya, magdakop kay Juan de la Cruz, kay si Juan de la Cruz, city councilor mong tidakpo niya, mauya sa, waswerte ba si mapahali pa sa mga dulaan obra? Muna kung kisa nga ang iba nato nga mga nag-implementar sang layi, medyo may gamay mga distansya kagkaba. Kaya basi ang dakpo niya, may kilala man tos babaw. Basi bakon mo to kay Mayor. Pagdakop, tawagan si Mayor. Mayor! Gindakop po din ni traffic enforcer Christian James Minareso. Dito-dito manawag rin si Mayor kay James. Sabi, James, paway ka na kasmana. Sabi, kay gindakop mo na, kilala ko na. Bigo ko na. Oh. Sabi, why? Dapat niya wala sa pinilian. Kung sala mo, sala ka. Aber mo na kung mayor ka, bigang gobernador ka, kaya sala mo na ya. Oh, di ba? Amo na tani. Tamo na diyo, sa Bacolod. Uyang balko na ilang. Lieutenant Colonel Luisito Sibutsi, Chief sa una sang bitaw, gusto yung kahawanan da ang lakson, no? Sa lakson, damo da mga gabaligya pisas sang salakyan. Dito halos na negosante, insect. Di gusto nga limpyuhan na tatani ni Kuan si Butsigid nga wala sang parkingan sa laksyon da. Bisan ikaw pa da nakapanagiya sa isa ka negosyo da. May establishmento kung marisal ka da. Amo tani ang gusto ipatuman ni Major Asibutsi. Di naghawan-hawan na to. Way ka ni malamutan sa kabulan. Balik naman gyapon. Kaya nga hati mo gyapon eh. Tawag to sa mga negosyante kay Mayor mani mo na. Mayor tiya balik tayo dan eh. Studyuhan tayo. Ore na may ordinansya. Ano mo ng classic example? Ano ko isa ka syudad, isa ka ba nang wala sa pagtinad kay mismo opisyal, hindi makaitanan, wala tayo nag-generalize, mismo opisyal, mismo nagapatuman sa lahi, amo man ang numero kasalawayon. Radio. Las 5:17, Action Radio, Philippine Standard Time. Check na katon sa nga patrolwan. Kamusta unta si Action Zel Minardo? Di na subong ang yasining nga destinasyon, di na yasining nga exact location. Kamusta ang iyadra nga
trapiko sa palibot-libot sa ina sini nga paglibot-libot. Balungan tango nga report sa ato sini nga Patrol 1, Bravado Patrol. Observation report traffic sa siyudad sang Bacolod. Action Cell, good afternoon. Hello, maayong hapon. Bago kondisyon ka. Nakakaon ka lang sang hotdog nga chili do mayong tingog mo. Hotdog may tome. Doon na miya kag mag-usap hotdog no? Ha? Doon nakita ko itong aga. Isda gina ko yung gaon. Ugay ka Wala kay pa may rin ang hotdog kaya ano ko daan. Iga ko. do gina-reject ka sang hotdog aw. O ka pero may hotdog daan. Charot. Galing kay tang hotdog, galing kang hotdog tong ikaw, medyo chili to, medyo kahang-kahang to eh. Oy, tani may harap na karay sa kaon ko da karon liwat. Oo. Mary pa di. Nami na kay brown mom, ginakaon ko pero may hotdog ya pula. Hindi ka sang namiyan sang brown now. Okay man na kay namin chicken hotdog na mo. Oh, puro namin na kayo medyo kahang-kahang na siya. Oo, gani. Namin isang tsura ya. Oh, kag namin isa sa sabor sang hotdog. Oo. Kalaba nga kadako. Kanaba kagkadako. Namin kin man ang hotdog yung brown na no. Oo. Ang brown niya te ko sa mga manok na Bisaya na ya. Oo. Oh. Ang pulaya may bread. ang pulaya medyo dulo dekorasyon na lang na ya. Gani may pagbuta mo na sa tubig, pula pati tubig, pula kami food color. Natamba niya sa coloring. Na yung pulaya mo. Oh, nami yang brown niya kay bisan nang butang mo sa tubig pag waya brown gyapon. No? Oo. Ang pulaya pa ganaya nag-pink na. Nag-pink na. Depende na sa pagka-pink ya eh. Oo, gani. Lara ko sa pagka-pink ya nga daw turo tamis man mo. Baw. Gusto mo nite? Ha? Pero nami ang hotdog ha. Nami sa mga hotdog ng bakal oh. Bende niya ko na. Mayari pa di daw pulo para di. Sabi na karon na. Do pulo para di kabilog bilin. Oo. Kaya kadamo abis ang luto ni Mads Jo Marimo. Gani. Do ginubos sigid to ang tatlo kung apat ka plastic to nga hotdog. Nami yamod. Mayang mudo eh gani kada kakaon pa sa ice cream. Namit baw. Ang hotdog in pamana niya ka ice cream. Gani may ice cream. Namit siya damdamo di nga isda pag nga dan kag utan niya. Gali kay kayo mahilig ka sa utan eh. Oo, nami ang utan. Gadalhay. Ang utan ka danlog. Ang kaon mo to utan danlog to na kay may tugabang kag may okra mo. Oo, may tugaba kami okra. May pasayan pang nakot. Kita mong tulon mo rik. Kita mong tulon mo rik. Taway ka mo dunlan. Wala. May agdaman ko yan. Ha? Hindi kayo madundan ka ng agda ko. Kung sa bagay, tinanad ka naman nangyaya sa amonaya mong. Gani nga utan ng utan. Utan ng utan. Para mayo lawas. Tikita mo ka siksik lang ka siksen kay utan pero may ginakaon mo. Sana Ginamintinar mo imo sila nga vital statistics. vital. Pila ka rin mo nga vital statistics ka ni, Zell? Pila mo na vital statistics? 19. 19, 20, 19? 12, 10. Wow! Dalawang lingod lang siya pinutos nga gimbakal ko nga chorizo sa Cebu ba? Oh. Dala chorizo man. Galain mo sa chicharon. Si Charon niya yung imo ya. Pero chicharon bulaklak sige na ako nakaon. Namit pag ito ya. Ato sa Gingy karon no may gusto mo karon may chicharon bulaklak to ah. Amo to ginagin kaon ko. Pili ka lang chicken skin o kunya kabaka. Baw. Namit may bago naman may kabaka na. Oo, mayroon eh. Sige na yung chicharong bulaklak to, ano sumong, no? Baboy. Subong may baka pag galing. May baka. Gusto mo, pakakanding. Ay, grabe, kompleto na. Si Charon di kanding. So, zona na ako. Gano ko kung kalanaan, gan man ako zona, na kayo mga baka na nagkakanding ako. Kompleto niya. Gani. Pero bilid sa sabor Depende na sa panabor. Maganda ikaw yung magkaon ko do kung ako malantaw, do ka magkaon ko do ka saburuso sa ginakaon mo. Oo. Do gina-feel mo gid, ba gina-feel mo gid? Dapat ay batsagon mo gina ginakaon. Do gina-batsak mo gid, do gina dibdib mo gid ginakaon mo. Oo.
Puwerte ka na gidya. Tika, musta ang sitwasyon sa Bacolod sa lugar nga nagya? Di ka subong? Halin kami sa may Villamonte, no? Oo. Bisita kita dito, Action Eric, sa mga nasunugan bala. Oo. Oo, Timera, gali sa pagkabalo naton, no? Sa katuan naton si Kapitan, mga 48 galitaran ka pamilya, kag may ara 130 ka individual, no? Ang sakop sinisang 48 ka families, may Wow. 130 ka individual. Damo-damo manggali. Oo, kagati subong doga panagtag to sila kay nagpadala na si Secretary Erwin Tulfo, ang secretary sa isang DSWD, sang mga kit, no? Kagati kapanagtag man sila mga dilatas, bugas, Very halin good. man sa mga private sector kag iban pa nga nag donate at reaction Eric. Na Ang party, syudad okay, sa Bacolod, nakatag na sila, bulig? Yes, oo. Ano naman ang syudad, naghatag. Ang mga dilatas, si Devil Action Eric, no, mga noodles, kagabugas, kagati, ginaistoryahan pa ni Subong ang about sa relocation, kaga sa pagapatukod, no, kay tiga pangayo man ninyo ang kapitan, na si Kap Romel Flores sa syudad, no, kung paano nila liwat mabuligan, ini ang 11 ka panimalay, na may 48 ka pamilya, na magsugod liwat sinisang ila man nga pangabuyan Action Eric. Kasi kalain gid sang natabo, no, kay imagine bala tupok ini ang 11 nya kabalay tira sa may Isipa. Purok Amor barangay yung Villamonte. Isipa bala Zel nga pila ka dekada nga gipangabudlayan mo sa isa lang ka pisok ang tanan mo nga pinangabudlayan dula Yes. tanan. Mugid Action Eric, Mo no, nang ara bala sakit ya. kitaan mo bala nga dako ka nga lalaki pero kahibion ka. Oo. Bangod nga makitaan mo imo nga panimalay ipangibal pangabudlayan mo tuod ga daba-daba na ya, no, nga ginapatay sini sa mga bombero. Action Galing Eric kati sa ang August 31 sini. galing kati ang beauty hindi pisa sa mo ng mga kalamidad action Zel damo kita yung mga good Samaritan nga nagabulig mga organization diri sa Bacolod. Correct gid, no, kagati may mga relief goods wala o kon mga bare clothes nila, mga bayo na Action Eric na nga nagdonar man dito. Amo na gani nga ang isa sa mga nagdonar gid ang mga amon nga club lang Bacolod Eagles Club. Oo, na-mention kagina ni Kapitan mga Caps kag Eagle Club. Oo, no? Bacolod, Sila. Bacolod Eagles Club sa pamunguna sa amon presidente si Ayan Galimba. Amo gito ang nag-spearhead man nga mabuligan bisan kadali lang inisyal ang mga nabiktima sang sunog sa Villamonte. Tiamo to nga ang iba namon nga mga grupo sa Bacolod Eagles Club ng chip in nga para bisan paano mahagan-hagan lang kasubo nga ginatubang sa mga nasunugan direction Zel. Yes, correct kid Action Eric, no? Dako man tong pasalamat isang kapitan no sa mga nagbululig kagati sunod sa kapitan, no, open pa man sila kung sinong may kabubuton pagid nga mag-extend sa inabulig, pwede gito silang kabisita kay ara laman sini sa may Villamonte, barangay Villamonte nga gymnasium gid ini ang evacuation center sa bangsang 48 ka mga nasunugan sini nga pamilya Action Eric. Very good. At least bisan paano sa amo nga sitwasyon kag trahedya bisan paano na pahagan-hagan ta kasubo nga ginangko nila da. Correct kid Action Eric, ti subong ang ila sini nga mga ano daw kay okay naman, no, ang mga pamilya biskan na nasubuan pero kay ti damo nagpalambot sa nga bulig nang biskan pa paano to ti ikalipay na lang man isang mga nasunugan dito ya Action Eric, no. So ano lang, no, pangamuyo lang gid nga mabuligan man isang syudad nga makaumpisa sila liwat na makatukod sila sa ilang panimalay Action Eric biskan hindi man bala mo ginakadagko basta may matulugan lang ini ano ang mga nasunugan makabalik liwat no, sa ilang pangabuhian man sini Action Eric. So far diri ang sitwasyon subong baka magreang bata kagina nga sa Villamonte dio nga area bala ang nakasang trapiko bugat gyud katama sa may east na dio, no, sa may going to north drive na si Action Eric, Okay. no, nga lakat na sini nga trapiko grabe gid pero ang wala pa din karon nasubudan sang spaghetti wires operation Action Eric. Kaya kung makita nato na ang mga wires dire, ang mga cable wire nagatunton, may ara nga daw biskan sa mga motorista kadelikado ini mga gagmay balang nga mga wiring sini, mga spaghetti wires nga nagatunton. Ang iban ginahigot na lang nila sa poste, no, kay tikadagko sa mga kable, mga iban nga wagay-way lang din, no. So amo pa rin ilang nga amat-amaton kay temporary lang yan nga panghigtan kay kung nagko na din ang mga salakyan guro ang tagpila nakafit bala kay tiyang standard sunod ni sila daw 14 or 12 lang ang makalabay dito sa downtown area kay sa daring area so no kung maglapaw pag dira
may tendency nga masangit no, dako naman ni nga disgrasya. So oo, sige lang kay sige na mata-mata naman ni sa syudad no nga mang eradicate ini kung makakas ini ang mga spaghetti wars so lato-laton ta lang pero ano lang i-check-checkaron na kung obserbaran lang sa aton ng mga kauturan ilabi na gid sa mga nagamotorsiklo action Eric no para likaw gid sa disgrasya subong hapon no ari gid sa Pilipinas gamay lang ang pasensya sa lakatas ng trapiko kay daw grabe gid ka ano na subong no inang heavy ang lakat sa trapiko subong hapon action Eric kay ang aton nga mga motorista na nagahiyagaw man sini puli sa ilang mga puloyan kay tiyang iban sa mga estudyante kani karon no may klase pa ni ang iban kay sa mga estudyante maghalong gid no labi na ang may mga night classes ya action Eric no kay tibwas Sabado naman nga adlaw pahuway naman nila so dapat halong lang gid action Eric no kag hindi na magkadto pa kundiin kung tapos nga buhi labi na mga medyo malayo ang panimalay no magpahibalogid sa mga ginikanan para hindi man makulbaan ang ilan sining nga mga ginikanan action Eric. So far ti ang aton adri nga tiyempo manami gid action Eric kay wala kitaya ka eksperyensya na sa pagpanalitsi o kung napagulan-ulan kag hindi man tanto gid kainit ini ang aton nga ano kagina no nga tiyempo tayo do ka normal man action Eric kag amo na nagaling medyo mapaang-paang gid ang aton nga temperatura ya o ng aton sining mabatsagan no subong hapon. So far tikaluyan wala sa nga dagko gid nga mga insidente ang nagluntad adri sa may syudad sa Bacolod. In general no matawhay ang aton adriya no nga status o kanang status naton diri sa may syudad sa Bacolod. No, sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga kauturan maayong hapon kag maghalong gid kita tanan. Observation report nga gikan sa patrol ining si Action Zil Minardo unas sa balita unas sa action sa Utod. Salamat gid Action Zel Minardo. Report live sa ato sa nga Patrol 1, Grabado Patrol. Padayon pa nga nagalambiyong sa pinakabahin sang syudad sang Bacolod. Balikan talaga karon sa Action Zela. Pag may time, may nga pandra kay Kuya Michael Miranda and family. Ga-monitor gi si Kuya Mike Miranda. Sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto dira sa Barangay Minasipalay. Pa-check attendance lang siya. Sila ni Rafi Libran and family. Sige, pagbalik naton, report na gikan sa aton siring nga mapatrol unit reporters. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma
Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan? Sila tanan gaskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Check na mga report na gikan sa to siling mga patrola unit reporters. May hapon nila kay Madam Oyen Colmenares, Madam, may hapon. Maman kay Elizabeth Gamala, Melvin Piñapel, kay classmate ko Georgine Hunsay. Ganing ka barangay si classmate ko Georgine Hunsay man. May hapon nila si mo, mate. Inday Blasada. Pare, kaya naroon siya guys ang Tokyo, Japan. May hapon, gid. Kay Teresita Batik Suela. May hapon. Sa mga taga-barangay Singkang Airport, ngayong hapon dira sa inyo. Halina kay Tinoso Rian. Sige. Kay Ana Sinoroda, kag kay Baby Gregorio Yulo. Barket Tribe, ngayong hapon dira sa inyo. Sige, i-check ng unang report gikan sa atong sining correspondent nga naga-monitor gid karon nga hapon. Unahon ta ang report ni Aksyon Artayupon kay alang-alang pa si Aksyon Idinaboso. Unahon ta na ang report naton gikan sa New Government Center. With Action Artayupon ining parte sa ikaduwa nga hearing sa komitiba ni Councilor Puntevillao angot sa isyo sang Sineco pati gayonon sa maabot nga Setyembre 23. Yari si Action Art sa kompleto nga detalye sa headline. Action Art, may hapon. Bangod Action Eric nga madamo pag nga mga isyu nga luyag hibaluon especially sa komitiba ni Councilor Calao Puentevilla as chair on Committee on Energy. Gin-schedule niya ang liwat nga pagpatigayon sa committee hearing. Sa diin this time, ang imbitahon na ang mga board of directors sa Sineco because the last time, tiwai ni sila mag-attend kay kung marumduman mo kahapon to sa ginpatigayon nga press con. Mismo ang mga board of directors na gambal nga during the time nga nagpadala sa ilas ng communication. Why man to sila malakit kag suspendido pa to sila the time. Okay. Why pa to nila matapos suspension abing nga gila papanaog again sa ila. So siling diri ni Councilor Calao Puentevilla, siling niya diri ta ni mabatian kay especially ang mga clarification or mga luyag ya kuha nga detalye sa iya committee
sa sining mga miyembro mismo sang board manumduman ti nagligad o kahapon to pertito ang emosyon sang duwa mo ni Sir Winnie Sancho kaga summan ni BOD o Board of Director Velasco. Pero siring din ni Councilor Puentevilla amo nining avenue nga at least may baruan nila no kung ano pagid ang mga detalye no sa pila ka mga luyag sining ipamangkot sa iya sining committee. Ang problema galing amo ni kay siling ni Sir Winnie ang request nila is September 6 or 7 galing kay ang SP for tigikabuta sa schedule sa mga hearing. So instead nga September 6 or 7, actually pag-inquire ito ni Councilor Puentevilla, September 23 ang availability sang SP session hall. Medyo dugay-dugay pa, siling din isang konsyal, ulam mo yung tani sa alkalde, nag-istorya na sila kay siling niya kung pwede mahulam maskara hall. Galing may mga activities man. So, pangitaan niya pa sa ibang location, kung hindi man mangin available, kaya dapat may mga stenographer, may ara sa mga take down malas ang ila siling nga discussion or public hearing. So, meaning mangita din sila sa isa ka lugar na pwede dira ang mangin dinapit nga mga resource person kag dapat ang venue medyo malapad karon ang ginatingwaan yang kung pwede pa lang prior sa September 23 magkapatigayon sila sang early na pag-conduct no sang committee hearing sa idalom sa niya committee ba. Yari si Councilor Calao Puentevilla. The earliest schedule that was given to me was September 23. Gin-inform ko naman yan si Mayor nga kapangayokubulig basi kung may any area na pwede ito mahulam bala just for that hearing kasi recorded ng tanan sa mayara na ng stenographer. So, kailangan gid ang venue nung may approval sang sanggunian. Kaya puno gid ang Mascara Hall nga ginausar sa una ginausar man ni Mayor subong so hindi man mapwede mo ulam. September 23 directed to the directors kang ina-imbitar sila for another hearing. So sila nga hearing, anong mga ekspektaron naton dira nga matabo sir? Well, first and foremost, maklaruhan nila kasi sa initial na nga unang hearing, dito man lang ito nabukaran ang mga loan, no? Ang financial status sa Seneco, no? Pag hearing na ito ay pato sila na awardan, no? Sang AAA na ang management nga recognition, no? Mayo ilang performance. Dito na diskubrihan yung may 135 million nga loan ang Seneco, of course, approved na sang... Ang parayag ni Councilor Calao Puentevilla. So, laton tadi, after yung mayarang sang schedule, kagito, at least, ang anuman nga mga statement, kag may madiskubrihan naman sang komitiban niya, tiamo na siya, ang mga kabahin sang ongoing karon bilang tikang ginahimo sang city, after nga pag-launch, paglansar, no, sang tatapan ni Mayor Albi Benito siya pagbukas ang complaint desk sa publiko nga ginbaha iya sa mareklamo against sa Seneco, especially number 1, brownout, number 2, sa mga nagaluntad nga increases sa balayran, kag madamo pa nga mga issues nga dapat mismo ang mga board of directors may harapan papel sa pagsabat at pag-clarify sinitanan aksyoner. Amo nang kilang manunggo panguna balita gikan sa Bacolod City Hall Action Art tay tupon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Art tayo pon sugpunan niya na karon sa pagpangalaga sa Action Firing Line. Update sa New Government Center upod kay Action Marlon Hinovea. Liso ta sa ato palabatinan this time sa report na Action ni Dinaboso. May hapon nila kay RG Payumo, ginatamya lang ni RG Payumo ang mga nagapamati dira sa Batsuyan ni Anet Payumo. Wala mo kapamati na sa Batsuyan ni Anet Payumo. Siling nito to RG Payumo. Si Sir Dennis Pirma monitor man sa ato, no? Si Sir Dennis Pirma bla, namin ba ni mo on chips ang bitaw, pro? Sama ni sa eksperyensyado kag retired policeman mo, si Sir Dennis Pirma. Dugay man ni sa traffic. The experience-wise,
kung trapiko sa Bacolod Pangambanan, may manibutang si Sir Dinis Permate, si Biliana, retired police, pwede man ang amigo ko, si retired police Lieutenant Colonel Levi Pangge. Okay, nagdugay man sa traffic. No? O depende na sa City Council sa Bacolod. Pinagid ni Councilor Al Victor Espino. Sige, sa ilota sa report na action na boso, update gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Eden ba yung hapon? Action Eric Ginmanduani, Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Leo Pamitan, ang Provincial Investigation and Detection Management Unit sang NOCPO. Ngati kung pwede, kung Action Eric Puligan, ang investigador sa kaso nga pagpatay tubala kay Jimmy Calibho, 53 anyos, sa Purok 2, Barangay Poblasyon, Banwa, sang Kawayan, kagabi. Bali, September 1. Kaya ang istorya ni Action Eric, nagatanaw lang iniya TV, ining si Calibho, sang aligar, ginsulod sang armado nga grupo, na nagpakilala, NPA, tapos nila tiro, naghambal pa nga, may balikan pa sila kuno. Si bali si Calibho ni Action Eric do kuan siya mo gapakigangot pala sa kapulisan. Kuan siya ng peacemaker kag force multiplier dira sa may Banwa sang Kawayan. Di amo ni isa man sa ginatan-aw rason sang kapulisan kun nga natabo ang insidente. Di napatay gito yadaan Action Eric ining si Calibho, si hambalya ni Pamitan, wala nila ginatolerar ang kaangay nga mga hitabo kag ti gusto niya gid nga matagaan sa hustisya kag ginapangabay man sa mga pumuluyo nga kung sino ba lang may ihibalo hindi gid kahadlok nga magpabalo sa kapulisan, makigango sa kapulisan, kaya pabilin man niya ilang nga safety. Importante, matagan sila sa impormasyon para mapadasig ang investigasyon, kag matagan man sa hustisya ining kamatayon ni Calibho. Balita gikan sa NOCPO ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kit Action Eden Aboso. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Iban pa nga ma-report karon sa Nopo, bantayan sa Action Firing 9 ni Action Marlon Hinavea. May apon nila kay Toto Jurek Alvarez. Huwag ang monitor Toto Jurek Alvarez. Sila ni Kagawad Peter Maymay Noble. Alex Montesa, may hapon nila sa imo. Duani Mel, how are you? Sa Barangay Estipaneya, ara si Migo Corey Flores Baryoga. Rodrigo Cañedo, mayong hapon. Opo dyan ko si Mrs. Mr. Mrs. Rodrigo Cañedo. Julie Militado Patrimonio, mayong hapon. Kay Eric Antonio Jeremayasa. Kamusta lang ko kay Helen Aguadilla? Helen Aguadilla, ito ka pamilyar sa ako nga lanaw. Muna siya guro ang nagapamaylo dollar ay. Si Madam Helen Aguadilla. Toto Eric Antonio Jeremias. Baylo ka guro permi dollar kay Madam Helen Aguadilla ay. Sa pamilya ni Cavera sa Purok Katultugan sa Barangay Mandalagan, kinatamyaw kagid ni Levy ni Cavera sang Iloilo City. Umalumina mayad nga hapon. Ati Yakim Iriman ara mga nio sila ni Nina Litoy. Na-like yun na kag na-share nyo na. Kurt Nathaniel de la Torre dira sa may Purok Duluna na Sientago ba Central Maaw. O si Madam Cecil Bibi sang Yellow Bill. Baryo Maaw ara gid siya. Doy Arthur mayang hapon. Si Edgardo Ligaya Solidado monitor man sa ato sa nga Facebook Live. Sila ni Fernando Bongbong Narciso. Oy puwerte. May hapon dira sa Cavite. Tamya ko lang dira Abel kag mga bata ko. Si Casey kag si Kobe. Alin na kay Da Cardinal. Paring ka naman sa gas ng Tokyo, Japan, Perminia. Christine Minyes Villalobos, may hapon sa imo. Kay Madam Evelyn Nipomoseno. Lorna Dilihinsya, araman gani o. Sila ni Rochelle Polhenso Susana. Kag si Raymond Marañon. Toto Raymond Marañon, ga monitor o.
Regards lang ko kay Idolia Marlon, kay Action Henry Espolgar. Ay, perti. May hapon ta sa inyo. Sige, balik kita. Pagkatapos lang, sang dugang naton, importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God.
nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing lihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna. Kag Dias kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, tagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaki. Balik diri sa ito babalagad, may hapon dira kay Tito Rodki. Tito Rodki, tawag ka sa akon, ga-on board ko subong. After guro mag-program, tapos programa, nawag ko na si mo. Kay Tito Rodki. Suki, gini sa Aksyon Radio. Kaya pamati, gini sa permis sa specialist atong program. Kada gabi sa Action Night Patrol. Tito Rodki, may hapon na sa imo. Kag God bless sa imo dira, no? Di gusto ko pa prote ang akon oras hindi na magtugot. Ang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation, liwat ini magatakop, balik ini buwas, Sabado. Opo diri sa ito yung mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Action Zel Minardo, back to back kay Action Ninyo Bugina, Action ni Dinaboso kag Action Art ay hupon ang dalag ko iban nga mga isyo sa balita lokal kag nasyonal bantayan sa pagpangalagad sa Action Firing Line with Action Marlon Hinebaya kag dugay-dugay magasunod man ang Action Balita Evening Edition o pod kay Action Am Defensor Lisay. Podiri sa itong nga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa itong nga IT expert, Action Christian James Benares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan, Action John Diaz. Kita na kita sa Action Night Patrol, last 2 bimida sa 11. Ako naman sa Action Eric Magbaro nagasiring salamat kid sa inyong pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio!